Gin-kwestyon sang Makabayan Bloc ang 1 billion pesos nga pagtaas ang alokasyon para sa confidential kag intelligence funds sa bersyon sang Senado para sa ginaproponer sa nga national budget sa tuig 2026. Suno pa sa Makabayan Bloc nga ang pondo para sa confidential funds ang nagsaka halin sa 4.37 billion pesos sa 2026 National Expenditure Program o CONEP pakadto sa 5.25 billion pesos nga bersyon sang Senado para sa General Appropriations Bill. Samtang ang intelligence funds nagsaka halin sa 6.4 billion pesos sa National Expenditure Program pasaka sa 6.63 billion pesos sa General Appropriations Bill. Ginpahayag sang Makabayan Bloc nga ang bersyon sang ginaproponer nga budget ang ginaprubuhan sang Bicameral Conference Committee. Nagpaandam naman si Makabayan Bloc member kag ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio nga ang confidential kag intelligence funds madali lamang nga abusuhon bangod sa kakulangan sini sang transparent audit. Ginkasubo naman sini ang sang oposisyon nga mga tiglikom bangod ang serbisyo sa social kaangay sa edukasyon kag ikaayong lawas ang wala mapondohan sa maayo. Samtang nagsaka naman ang nasambit nga confidential kag intelligence fund. Nagpangabay ang mga ini kay President Bongbong Marcos nga i-veto ang confidential kag intelligence fund kung pirmahan sini ang 2026 national budget. Dugang pa sa Makabayan Bloc ang Office of the President ang nakabaton sang pinakadako nga alokasyon para sa confidential kag intelligence fund sa masunod nga tuig nga naglabot sa 4.56 billion pesos.